Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 11:36. This time check is brought to you by Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-24 ng adlaw o konpetsa sa bulan sang Hulyo toig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayuntang okslang kita sining mga inoras. Nakapabaksin na kamo kung waay pa pag-amat-amat lang sa inyo tagsa ka mga areas mga kaaksyon. No? Kay parang bisan paano safe kita sa anuman sining bacteria. No? Especially ang COVID-19 nga padayon nga nagapasalipod lang kag nagapangita lang sang tsansa nga magkasulod sa aton sining lawas mga kaaksyon. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa syudad sang Bacolod, kalakip man mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Mag-inop na kita mga kaaksyon, tubtob kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters plus man ang mga ihilikuton naton mga balita nasyonal nga idulong naton mga kaaksyon kag kalakip man sa mga kaaksyon ta sa mga lokal kag national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental?
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kag kalakip man sa Oriental side, kag sa Bugos nga riyon Saysa, bao dito sa syudad sang Iloilo, masyado ka daw grabe nga pagsaka sang tubig, no? Ining mga kuan bala sa dagat nga mga tubig taga saka sa mga kapurukan, especially sa mga lugar nga higad sang baybay mga kaaksyon, no? Ay, pwerte. Sige, pagro andam-andam gid sa mga kaaksyon ta, kay daw ga kuan gid ang tiyempo ta, daw hindi magkalamo. O, ga kuan pa, ga rotality pa sa iban nga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental man, no? Kag may pagulan-ulan man sa iban nga bahin sang aton sining nga probinsya sang Negros Occidental. Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras, 11:43 na mga kaaksyon. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial, mangingkopod ta si Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa palayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer na nugunan sa wala matigayon nga mga proyekto ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kag Vice Gov Ferrer maghahatag sang 80 tubtob 85% kay Duterte sa pag-away sa pandemya. Kalakip man mga kaaksyon ang 4.5 million pesos ginturnover ni Gov Lacson sa 15 ka mga barangay sa probinsya. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Artay Hopon. Ini may kang taran sa unang vaccination activity sa Hall of Justice sa bilog nga Pilipinas, ginpatigayon sa syudad sang Bacolod. 300 ka mga benepisyaryo ginapaabot nga bakunahan sang AstraZeneca sining nga adlaw. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, 11.6 milyones pesos nga balor sang shabu na recover sa syudad sang Bacolod pagi sa operasyon sang BCPO sa sulod sang 7 ka bulan nga drug operations. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office maki-update parte sa sining 43 sa news blang nga Iloilo sa Banwasang Pontevedra ginlutang patay kay inasang aga. Ano ginabalang pinakamadalom sini nga motibo sang pagpanglutang kag riding in tandem ning suspect ni nano ni drugs naman or what, no? Gina-challenge nato ng mga kapulisan ta paano ini nga daw hindi na safe ang aton sining probinsya kung mag-amo sini, labayan ka lang sang riding in tandem tapos tirohon ka lang. Mayo lang kung di kamigo pero kung masakam ka, disgrasya ka, matiway na gidlamang ang kaso sini. Samtang sa patrol nga balita 5 ka mga soldado ang napatay sa inaway sa tungasang NPA kag 15th IB sa Banwasang Candone. Suno kay ka-GM sang AGC NPA na nung Apolinario gat maitan command sang NPA ni ti siling sang army gina-challenge man nila ang NPA kundi na
ang mga nagkalamatay nga hambal nila nagkalamatay kuno. Pero ang piho dire nga may isa ka miyembro sang NPA nga nadakpan. Amo nang hibaloon ta karon sa kay Aksyon Alvin Graba, balita sa patrol samtang sa syudad naman sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Go Team. Ini may kang tanan sa 27 anyos nga lalaki ho nga madugay nang yara sa drug watch list na dakpan sa buy-bust operation sang kapulisan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:47 na nga aton oras, 11:47 na mga kaaksyon. Samtang nagachibog ng halos kalabanan, ang iban way pagidmana. Nakachibog ng halos kalabanan, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Samtang nagahimos kamo dira, paghimos lang samtang naga-monitor diri sa aton sining pagpangalagad. Mahinang kalaban inanayon talang ini mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon tabaya Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod, sa Aksyon Radyo BBB, welcome diri sa inyo sining pagpangalagad. Karon dugay-dugaya ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program, pangtirahon tay na karon dugay-dugay, no? Sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa kag sa mga kaaksyon tangayara sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan, plus ang ato sining mga kaaksyon via YouTubers. Welcome na diri sa inyo sining pagpangalagad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid ng mga kaaksyon, kaya rin na ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado, July 24, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 10 kag 9, liwat 10 and 9. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Ayos sa mga kaaksyon ta nga naka-tune in na dari sa aton sining pagpangalagad. Daligid lang ha kay tirahon ta ini mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining udto samtang nagachibog na ang halos kalabanan, no? Dali lang kay para kuan kita larga kita, no? Daligid lang, no? Ano ini? Sige. Okay. Ari na. Sa mga kaaksyon ta, may lang pagpamati sa kay Madam Suzette Alunan, padiwal siya. Sir Vicente Similiano, Edgar Pilayo, at Iya Kim Eriman, Marilo Travilla Catinoy, si Chofilo S. Española Jr., and Nining Grate, kay Christine Minies Villalobos, kag Gian Recesio. May lang pagpamati. Likewise sa kay Jocelyn, no? May lang pagpamati. Christine Minies Villalobos, Alex Fuentes, Alex Monteza, Connie Laparan, kag Bea Jonathan. Kag kalakip man sa kay Vincent Sarino. May lang pagpamati, Vincent O. Sarino. Jimmy Alabi, may lang pagpamati, Jimmy Alabi, no? And Richard Estacion, sa kay Arman Regalado, Romina Acevedo, Mimbila, no?
Romina Acevedo Membela sa kay Jolie Militado Patrimonio, kay Romel Macasa, Mary Grace Mungkal Cabalfin, Bernardo Sumpay, kagbong Siastres eleksyon, no? And Hot Robert Salgado, may lang pagpamati, kag Martin Gonzales, Salvia Querido, ay, porting apelido ba? Salvia Querido, no? Arnel Baligwat Paguntalan, Patrick Ortales Gatila, no? Jocelyn, aranas Jocelyn man, JC Arcelias, may lang pagpamati, JC Arcelias, no? Imbong Jocampo, si Kyle Brent Mapare, Joseph Nabalitan Kasag, Janie Solgon, Richard Plandes, sa kay Robert Han, may lang pagpamati, o Robert John, no? Mami Alice Santos, kay Ira Kabansagan, Inventor Talurong, kay Niel Cloud Vargas, Francisca Puso Madiraso, Len Jovi Badayos, sa kay Lenson Van Belnas, Pritzigay Jade Narciso. Ay, okay. Sige. Kay Bong Narciso, may lang pagpamati, no? Borgs Asya, and Riman Magilar Modisto, Alfred Almaraz Jr., Nixon Relota Bernardo, sa kay Eleanor Rigby R. Agravante, Sparkling, or Sparkle, no? Sanderly Espinosa, Sanderly Espinosa, Rolando Balues, Liberty Binitin Nobaldo, sa kay John Vicente, Dindo Alahar, Martin Aliling, kay Connie Laparan, and Noel Hitsanova, George Gargasiran, Rafael Diaz Jr., Beth Villanueva, Giselle Sigonla, kag Fernie Espanyola, kag Edmar Kilitar. Salamat gid sa inyo, no? Thank you gid sa inyo sini nga pagpakigupod una diri sa aton sini nga pangalagad. Kaya na sinuro araman siya may lang pagpamati dira sa barangay Lagranha sa Pilar compound, may lang pagpamati, no? Kagay Angel Torres, may lang pagpamati Angel. Si Angel Torres, no? Okay. Sa kay Norma Torreblanca, may lang pag-monitor. Gian Resisyo. Kay Randel Casipe, may lang pagpamati. Kay sis niya Yole, kay Bro Nonoy Sangabkasa Mandalagan, may lang pagpamati. Randel Casipe, no? Dianton Diaz, may lang pag-monitor. Kag si Rich Samison dira sa Barangay Sumag, no? Alan Casipe, may lang pag-monitor. Arman Regalado, may lang pagpamati. Jinky Dialagdon, Romina Acevedo Membela, Mary Grace Mungkal Cabalfin, Selvia Queredo, may lang pagpamati sa Ripolyo, Purok Ripolyo, Barangay 7, no? Si Terdi, si Starla, Samantha, kag Altia, no? Thank you, Gid. Kagawad Imbong Jocampo, Jenny Solgon, kay Paul Spant, at iya Kirem Eriman, araman si Vicente Similiano, no? Kag kay Mrs. niya nga si Mrs. Lina Similiano, kag anak namon niya si Helvic Similiano, kag Cybel Similiano, no? Gapaurok-urok gid pamati. Sige, karon dugay-dugay naman ang iba na. Mahinang kalaban eh. Dali gid lang mga kakson, standby. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon, balita, banat, huli. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.56 sa nga tunuras 11.56 na mga kaaksyon. Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwedeng gid, no? Kana mo nang Standard Time, las 11.59 na ang aton oras. May lang nga pagpamati kay Ma'am Mags Huilia, no? Stay safe, gid. Thank you, gid, Ma'am, no? Salamat, gid, Ma'am Mags Huilia. Dra sa Midifex, no? Nga monitor sa sining udto. Sige, sa iluwanta na yung mga balita. Unahon ta si Aksyon Alvin Graba sa patrol, mga kaaksyon. Ini may kang tanan, no? Sa 5 kunong mga soldado nga napatay sa inaway sa itong nakaligad nga adlaw dira sa tungwasang NPA kag 15th IB sa banwasang Kandoni, suno kay GM sang AGC NPA. Pero ti ang report sang Philippine Army nga madamo man ang na-recover nga mga armas kag iban pa nga mga bagay sa amo nga inkwentro kag kalakipman nga nadakpan ang isa sa mga katapo kag may rangko manigani sa NPA. Oh. Yaring report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon Rex gin aligar ni Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army nga spokesperson si Ka Juanito Magbanwa o kun Ka JM nga wala sang napilasan sa ila sining hanay. During sa enkwentro na tabo dito sa Sitio Ginubatan, Barangay Kaningay,
sa Banwa sang Kanduni sa Baylo suno sa iya aligasyon 5 sa hanay sang soldado on the part sang 15th Infantry Battalion ang nagkalamatay Action Rex apang gintago gid lamang Action Rex. Iniya ang pahayag ni ka JM sa diin diri sa aligasyon damlag pa Action Rex antes natabo ang insidente. Isa ka semana antes natabo ang enkwentro dito sa area sa Sitio Ginubatan Kaningahi. Nakabato na sila sa information nga may mga grupo sa Philippine Army nga luyag sudlon ang ila sining campsite dito sa lugar. That is why on defensive mode Action Rex nagpreparar na ang mga katapo sa New People's Army sa idalom sa Southwest Front nga maghulat sa pag-abot sa ila sining kontra o kon ng 15th IB. That is why Lain maning sa dinis sa Lingawan? Kabangkalan? Oo, lain man na kapon man na Action Rex ang encounter. Ginpamangkot man na sa iya between the encounter ni siya between the New People's Army kag 94th Infantry Battalion Sa Action Rex sa dinis, Sitio Manulaya. Manulaya, Oo. Barangay Tanawan. Yes sir, Dampi ang encounter Action Rex. And ginpamangkot naman na sa iya, gin-confirm niya 30 minutes gagan battle Action Rex. Isa diri ka leader suno sa aligasyon sang 94th Infantry Battalion ang napilasan. But sa ila siningahanay, wala gyapon sa may napilasan Action Rex. Now, ginpahayag man diri sa natabo kunti 5 ka beses nga enkwentro Action Rex dito sa Kaningay Kanduni. Last June 20 sa diin suno siya nag-umpisa ang inaway 5:30 first encounter nasundan pagid Action Rex ang tatlo pagid kaninok panay dito sa gihapon sa area sang Kaningay sa may Sitio Ginubatan kag ang ulihi Action Rex sa area sang Haba dito man ang katapusan 5 times nga enkwentro July 20 Action Rex. Pero first pa lamang kay nakapwesto na suno sa aligasyon ni ni Ka JM nga nakaposisyon na ang ila sining hanay sa Southwest Front. That is why may mga nagkalapilasan sa hanay sang soldado and may napatay suno pagid diri sa aligasyon kag klase man sa iya sining pagpangusisa. Ari pagid Action Rex suno sa iya kung tigid pamangkot at sir kami nadakpan mo on the part sa New People's Army and that is pagkadakop diri sa isa ka miyembro suno sa iya gina-confirm niya pa ini sa mga katapo sang Southwest Front kung bala ang nadakpan diri Action Kung Rex. membro nila, kung hindi. Oo, kung miyembro pa nila o kung hindi. Pero asto naman, amo ni si Adrian umilig bala Action Rex. Amo ni ang ginapa-confirm niya pa. Pero asto Sino man sa ngalan mga Adrian umilig. Adrian Umilig. Oo. Now, sunod diri Action Rex nga ining mga nakuha o na-recover abi sa mga katapo sa Philippine Army ining mga detonated bomb, iban nga mga paraphernalia abi o kuna iban M16. Ang M16 sunod sa iya hindi niya Ang ilaya. isa ka M16, 4 ka short magazines, kag ammunition, amo ni? Yes, Action Rex muna. Ginlantaw nila sa picture abi diri kay ka JM ng M16 niya hindi niya sang New People's Army kay sisling pa ng daan mabalaan na kung ila o kung hindi. May arabindriya sa aligasyon pagid ni ka JM nga ini Action Rex ang ginapakita sa mga katapos ng Philippine Army o kung ila mga recovery, mga recycled ini, mga nakuha ina sa mga katapos sa New People's Army previous o kung sa mga nakaagi pero refresh lang nila kag para mapakita kag picturean Action Rex. Ari Alain manigaliyang sa amo niyang sa Kabangkalan ng M16. yes, Action Rex ang Yang M16 na. dito ya sa Moises Padilla ya.
i-check ko bi action na Rex kay ang sa kabangkalan lang ako na pamangkot kag ang iya dito sa Kaningay. Sa Kaningay pagid lamang i-check ko ni action na Kaningay Rex. ang kandunibla na? O sa kandunia amo ning ato na pamangkot sa iya. O, ti wala to yung recovery? Why man to recovery as alleged action na Rex. Inasunod sa iya. Pero sa tanawan may recovery man na dito action na Rex. Pero pa-confirm taman sa iya. Sir, ini ba lang nga na overrun na sa mga katapos sa Philippine Army. Gyapon action Alvin na. Gani man. Amo ginamatabo action na Rex. Kay kung nakuuna nila, ti daw pareho lang na siguro nga ginako man nila nga sala nila eh. Gusto mo mabatian ang pahayag abi ni Ka JM? Ari ang pahayag ni Ka JM. Kasi ito ginubatan, ang tupa ng 15th ID, i-raid na nila tali ang nagakampo nga mga kaupod. Ilang ginahimo, mga almost 1 week naman na sige na operation dira nga mga lugar. Gani ang mga kaupod nga dira ka temporaryo nga naga-base, nag-alerto na kung kagahon. Karon, plano nila nga i-raid kang aga na, mga 5:30, pero nakaposisyon ng mga kaupod. Gani, samtang palapit sila ginahulat na lang kagin pang tigros na malapit na. Ang natabo na, isa na sa ka-defensibang aksyon sa NPA, patok sa trupa sa 15th IB. Pagkatapos ng hitabo, sunod sa kaupod, may 5 nga natumbay, bukod siya malapit na lang ang distansya sa pagtiniruhay, kag naunahan sila palutok sa mga kaupod. Gani may mga klaro nga mga naigogid, mga 5 kabilog. Ang ilang mga 5 na, ipanguha na sa ilang mga trupa kaling karga man sa ilang mga salakyan na damo na sa may nakakita ng mga residente nga taga-dirabla. Alos na confirm na siya sang mga kaupod nga sigurado nga may mga patay kaya mismo ang mga residente na gambal nga may mga gintang kuha sila ng mga patay nga lawas. Kahapon, sir, may encounter, sir? Oo, dito sa may barangay Palawan, sa Kabankalan. Amo nang na-enkwentro nila ang 94th IB sa diin ang Lead Scout sa 94th IB mo na sang napilasa, no? Sila nga may mga na-recover sila. At nauna mo ng mga litrato, masami na nila nga ginahimo, mga recycled lang ang mga gamit, mga nakuha nila sa NPA. Alam mo naman na ikuha naman picture pa siling puno, hindi ko nung nagkalakuha. Ang M16 sigurado kami hindi na iya sa mga kaupot eh, isa ng sling, wala na sa sling mo. Bisa sa sling lang makilala na sa mga kaupod kung dalayos ang kaupod na sa NPA o hindi. Simple lang na nga ibutang nila kasi mayara na sila nga daan pagkatapos sa encounter ko alam na picture kung sinin nila muli po nakuha. At tapos yun ang mga kampo sa NPA, ang NPA highly mobile. No? Wala nagatinir sa isa lang kalugar. Pagkatapos yan at ang mga aktibidad yun sa isa kalugar, masaylo naman na yung kampo biyahan na. Hindi na yung katingalan nga ma-recover nila o kung maubira nila yung Action Alvin? Action na Rex sa Sige kung basi-basihan ta ang palayag ni Ka Juanito Magbanwa nga ti wala man gatiner sa isa ka lugar ang NPA ga baylo-baylo malang na. Oo, amo man na ang hambaya. Pagi sila gatiner kundi gabaylo sa iban nga lugar. Rason ina aksyon na Rex ka kung ma-overrun, natural lang na ma-overrun pero wala naman na dala. Suno sa iya. Pero why na sila gatiner sa isa ka area? Ay sila gatiner sa isa ka area. Amo na ang iya nga aligasyon aksyon na Rex. Ti ano tong nadakpan to sa Moises Padilla to? I-check ko ni aksyon na Rex, ini nadakpan sa Moises Padilla kay duha ka lugar pagid lamang ako na pamangkot. Ang sa Moises Padilla basi mapakaroon ng action Rex makaliwat makakontak kita sa iya in relation diri sa Moises Padilla action na Rex. Report sa ang patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkulod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12 Jess nang tunura sa mga kaaksyon ta Santon Placer Balsop Anay, no? Sa mga
nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:11 na nga tunuras matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluhantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa unang vaccination activity sa Hall of Justice sa bilog nga Pilipinas, ginpatigayon sa syudad sang Bacolod subong adlaw. 300 ka mga benepisyaryo ginapaabot nga mabakunahan sang AstraZeneca. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Action Rex, wagid ka tungka ang iban na membro sa iyo. Sila napyo giguro kagapon nga. Napyo gid sila siguro? Overtime nga obrahan na sa mga mall sang bakuna. Kapit pas Dr. Crescenan siya ginagapang tublok mo. Siya ginagapangamot? Sa Ayala na siya na destino, no? Ayala, daw ay sila ka tungka. Si City Adem, daw ay paman. Nagkasabat ginatawagan na ito kay ma-update na tanis katamuon na sang na vaccine no, sa Bacolod until tomorrow. Kay actually alas 8 media sa timeline ni City Adem ang gabi sige pa sila inoculation o kung pang administer sang vaccine AstraZeneca kag Johnson & Johnson o kung Janssen dira sa may area sang SMX isa Action Rex. Now, ikatuan ko lang ining labing unang Hall of Justice sa bilog na Pilipinas nga nakapatigayon sa sining program or vaccination activity dili giniwat ini sa bahin sa Bacolod City in cooperation sa tagpamuno sa Hall of Justice sa upod ang IBP agod nga mabakunahan ang gina-estimate nila Action Rex more or less 300 diri ka mga beneficiaryo o kung individual gyalakipan ini sang mga abogado, mga empleyado, mga huwes dira sa Hall of Justice. Ano oras nagsugod ni Action Art? Nasutso kayo na nag-program na sila tapos right after sa to ongoing Action Rex ang target si Riba si talipos po sa mga subong kundasig malang ang ila pag-bakunahay pero exclusive na yan sa mga empleyado lang kag sa mga ara dira sa kung nagtrabaho, nag-duty sa bahay sa Hall of Justice. Majority sang gamiton nila nga vaccine AstraZeneca pero sunod diri kay Councilor Renato Lovero may ara man sang Janssen or Johnson & Johnson para ini sa mga senior citizen kag sa pilag ka mga may comorbidities nga empleyado sang Hall of Justice, mga huwes kag mga abogado dira. So amo na so far duha diri ka-vaccine ang ila na pagagamiton. Now, sining Councilor Inisito Lovero nga mo man ang chairman sa Committee on Vaccination Center, sila nga porti naging subong kadamo sila ang mga Bacolod noon nga nagasignify nga luyag magpapakuna kay bisan after mga 3 days na nihon sa Gunson mayroon sa activities puwerte kabuta Action Rex ang mga vaccination centers kapin pagid sa mall and even sa barangay. In fact, sa mga barangay kag sa mga schools gani gin ayo na nilang diped mo nabuksan na iba na mga kwarto para mahulam ang mga pinungkuan agot hindi mayawan tindog ang mga pumulyo nga nagalinya para magpabakuna. Amo man sa area sang barangay Mandalaga, no? Ang dalaga, ang schedule sa bubya mo pag-ginatsi ko yung ibang post sa PIO may ara mga barangays ka daw continuation today mo. Ang iban mo sa schedule. Elementary school? Sa Mandalagan? Mandalagan Elementary School. Daway ni Gaplarios ang schedule niya sang syudad man. Hindi kayo depende na sa depende na sa schedule na ginatag sa barangay magkasaniyo sa Action Rex. Stefania, kuno way naman to Stefania, vaccine to, ba't nanok matuod na? Diba sila ubos na kapon? Ang location, pero ang sa Ilubak kay Dulunis, kay sa Ilubak nag-abot magulang for first and second doses. Itsa ka rin karoon kay City Adaman kung saan o niya
gamit ang bago na gabot atong 20,000 doses. Kapon ang interview to siya sa 10,000 Ang dira sa 20,000. Bacolod Government Center, may ba ay vaccination pa na subong? Wala na? Amo pa lang gina-check ko kay kung balalag siya gasigi-sige sila today. Ano galing sa NGC dira? Ang kahapon, ang ginatagan priority 250 sa OFW sa AGA. Sa hapon 250 individuals gapon OFW gapon ang Solex. Ano na AstraZeneca? AstraZeneca to. Ang sa ila dalawa ang tuloy pa yung Pfizer. Ang Pfizer kay ang manuglakat na OFW ng schedule nila by August pa pwede pa yan mo na mag-umpisa subong and then by August before sa ila flight or ila pagwa magka-double dose na sila Axondex as part of the requirements sa kulubrahan nila. Amo lang na Pfizer, yung pili isang iban na mga nagpabakuna. Damo na sang mapabakuna, pero way takay balong, way vaccination sa pila ka mga areas diri sa syudad. Dapat ma-explain ni Guro sang iosita. Way na may vaccine. Amo lang problema kay kung wala nagabot ang sa ilubag kapot, halos tapos na to. Daw makasuspitso man ang iban sini nga daw gina-reserve nila sa iban yang mga mga grupo. Ay gali, ambot way pa man sang nakareklamo sa mga expertise na. Galing kay amo lang problema sa mga vaccination center na bago ni ginalaw nila o galing ang walk-in. Ang iban to aga pa to nagpilila sa SM City. Pitik sintas wala gali vaccination. Di posible mo isla yung ay kapon ng Cartoson Rex nga way ma-inform. Schedule gani today, pero why na? Why isang bakuna to? Why ko kabalo kung may schedule laging pagwa kay si ang kahapon tumimbutan nila sa mga sa PIO schedule. Ambot ko today kung may aras laging pabalo nga may vaccination ha kay kung tingay may nagbalalik man to nga kahapon ko na to sila ang naistorya ko kay ina kag nagbalik sila kay ina pero sa pagbalik nila why vaccination sa SM City. Ito pa man ko tanakson next kay kung nagbalik sila na may number silang ginhatag na reservation nila ti supposedly may vaccination sa bungi. Nga matabo ko na no ini kay ang ibang tilang nga kahapon na nagkapin pa ng cut-off kaya ito gali sila malabutan sang numero kay pagkapon pag-declare to ni Ma'am M ang atong sudalong pagalingan naglakat na lang sa Rex mo. Dapat nakahibalo sila nga wala scheduled subong ting iban to halin pa to sa dinto nga mga barangay to. Ay gila mga barangay. Mga barangay diri sa syudad sa Bacolod nga gin-inform sila kuno kahapon hindi sila malabutan balik lang sila subong abi. Kay ma-schedulean sila, pitik sintas, pag-abot nila kay na, wahiyas ang scheduled sa SM City. I-check na lang, kay City Adiman kung na-doon scheduling yung paggawa nila, kagkon bala anong instruction. Nabutang na to sa Pascal sa SM City, nga no vaccination today? Ay, City, ba si Lunes naman siya Maxomex? Tisirin ko ba, sinaubos blang bakuna para sa scheduled para buwas basi naglaubos kagabi bla kay do gabi na silang tapos na alas 8 in India na to ang ilas din ng overtime i-check na lang nagkaroon pero ariyo balikan ko ang palayag ni Councilor Renisito Lovero Solex. It is the first hall of justice all over the country na nag-iwat sa inoculation. I hope na i-emulate ni sa tanan nga mga halls of justice sa gilog at Pilipinas. Baling in-serve to sa ilang vaccine, Councilor. Ano gani? AstraZeneca, although may reservation kami itong J&J, sa mga senior citizens at may mga comorbidity. Pila ang target ito mabakunahan today? Mga maybe no less than 300. It is a very good sign compared to the time that we were still starting. Kabudlay magkumbinser sa tao. Palibot ka pa, mayara pa kami ng mga PA system. May ano pa itong dapat imuon para lang maedukar ang tao, ma-inform, ma-encourage. And yet, kadyutay pa primero, kaya kadamo mga anti-vaxxers mo, kadamo man nag-grow sa social media ng mga negative about vaccine. So, subong yan, kinakita na nila nga
ang mga napasahan galing nila hindi mamatuod, tipo silinganin ni Judge Javier Quina. Yan ang encourage ng taga-all of justice, kaya nagpapakuna-kuna, kaya atin nila nabatayan nila po kung matumba ako, kung hindi. Now that they see nga maayo man lang ang tangan ko, na-encourage sila naman magpapakuna. So, ang mga nabakunahan are evidence na ang bakuna maayo, effective. But while it does not prevent infection sa COVID-19, especially sining variant, pero it secures the vaccinated person from a severe or fatal infection. Wala sa ang palayag ni Councilor Renesito Rivero. Luwas sa Mandalagan, galini may-ari man di Bonifacio Elementary School, Barangay 2, Barangay 1. O, Barangay 1. Ambot kung sige pa yung mga barangay, kang Barangay Estefania to kuno daw ay na to next week naman. Basi na ubos sa Lablang Johnson kagamo na lang sa Inubac na bago nag-abot ang 20,000 doses allocation na ginaulat naman nila ang marilis. Palarihas ang scheduled kada adlaw Action Art? Actually, alin sa pagsugod Action Art, so ay man palarihong schedule nila. Depende kung saan o man gurong ginatag sa kapitan sa availability sa ilang lugar para sa vaccination activity. Now, isingit ko lang kay nagpadala na tublaan yung sekretariat sa ISP kung nagmiging pasar ng resolution si Councilor Renesito Roman asking legal opinion from the DILG partiya sa nabakanteng posisyon sa nagtaliwan ni si Councilor Elmer C. So, expect siya na within next week mayara na sa advisory or guidance nga mapagawa ang legal department sa DILG para hindi man sila mabakante para nga at least may tiyempo pa nga magapungko man kung sino man ang makwalify nga magapangalagad bilang tagtalos o panibago nga miyembro sa konseho sa syudad sa Bacolod. Ang kaaksyon mo... Huwag pa ni kunan galino, may istoryahan sa council, no? Wala, pero tuloy partido, malakasong sa ma-decide mo. Pero ang DILG ko, ang pag-opinion sa SP... Dali na lang daan, matapos man daw, duwan lang kabulan. Ano? Ang term gali, sige-sige pa man, nasa pa next year, no? Basta pala June 2022 ang term sa councilor nga magapungko dat. Gani? Kung magpapili man siya, kung hindi, pero until June 2022 pa ang iyang pagpangalaga. Yadi pa man, mga lapot pa siya katuwing nga councilor ka. Pila pa ka bulan na? Oo, may nagkapi-kapi ka pa sa Burgos. Laban. Kag sa GNT. Ang aksyon at tayo po sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Art Ihupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Art sa Ilocita sa Bacolod City or sa Kapitolyo Provincial, igabalita ni Action Brian Morden. Inimay kang tanan sa palayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer na nugunan gid siya sa wala matigayon nga mga proyekto ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag Vice Governor Ferrer nagahatag sang 80% tubtob 85% kay Pangulong Duterte sa pag-away sa pandemya. Kag kalakip man ang 4.5 million pesos ginton over ni Goblakson sa 15 ka mga barangay sa probinsya. Yaring kauntan sa report ni Action Brian Morden sa Kapitolyo. Action, Brian? Action Rex na nugunan din si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa pila ka mga proyekto sang Presidente o sinalom sang naginakopero ni Presidente Rodrigo Duterte sa bugos nga Pilipinas nga wala matuman o matigayon ini lang build program mangod nga mas ginuna ang ining pag-away sang pandemya. So, dari kay Ferrer, kung tani dako nga development ini, to galing bangod sining problema ginaatubang subong, amo ni ang
sitwasyon nga huwag gid mapalabot sa publiko o kon pumuloyo man. Pero nagalaom diri si Ferrer nga isa nabilin nga lapit isa ka tuig na lang nga pagpungko ni Presidente may pang matigayon ang iban even though nga mas nakatutok gihapon sa vaccination kag pag-away sining COVID-19 ang iya sining administrasyon. Sa palaboton nga Lunes, ang ika-anom kakatapusan nga State of the Nation address sa konsona ni Duterte diri sa kay Juan Ferrer at ginalauman nga ang ipanghambal niya posible laban sa pandemya sa pila na kabulan na kaligat. Kag ang palaabuton amo ning balubatayan kung ano ang tutukan sa administrasyon sini Action Red o kon Action Rex. Ginatagan man ni Ferrer sa 80 to 85% ang iya sining rate sa kay Duterte sa pag-away sa kay pandemya. Of course, ginpasalamatan man sini ang kooperasyon nga ginhimo sang mga LGUs. Suno siya kag of course ang tumuloyo kay suno siya bisan kaman po si Duterte. Pinatugal ka porsyento Action Bray 80 to 85%. Yes, Action Rex. Ang iya nga paghatag sang rate ang 15% ya di na nagkadto man. At siguro wag siya nakulangan sa guro Action Rex gid hindi gid 100%. Kasi makitman man nga hindi gid siya mag 100% kasi may mga patay, may nagapadayon ang pagsaka sang niro ni COVID-19 kag subong may mga bulo variant na naman ni Delta kag iban pa. So 80 to 85% kasunod niya na address gid man ni Duterte ining pandemya nga ini. Lakip na dinigin pasalamatan niya mga LGUs nga tinako man ang pagkooperar like provincial government sa mga city kag ang tuloyo mismo nga nagakooperar man sa gobyerno at among the projects by the Pingayon by no namong di kamarano because machine even the NGOs may focus na natin sa focus na natin sa pandemic. Kaya lipat although ang sources na umukita ni limitado ang limitado resources finansasyon hindi pa ma-implement ang hindi ang resources hindi ma-implement because ang depensa ng tao hindi nga ang restriction. Last year guys, ano yan ang maging natamo basta i-year ni Duterte sa pandemya. Malapot na rin ng herd immunity. Ano nga yan? Yung herd immunity na sa cancer na pagka-inabot na pala ang vaccine. Hindi mo na. Pero hindi apod sa diretso sa tao. Hindi apod na ibigin siya magpapaksin. Iba naman, hindi naman isang brand. Especially na hindi na biology, hindi na biology, hindi na kinalan kung upload ka mo sa robot, hindi i-announce kita ka country. Ang naporosyon sa kalayan ni Perez ang mga proyekto kagang so naman ni Presidente katapusan sa mabot nga Lunes. Pero dito sa probinsya sa Negros Occidental, bisan ano nga pula pandemya, si provincial government, iya sa pagpanguna ni Kuano, ni provincial governor, Eugenio Silacson. Padayon, Action Rex ang pagpanagtag sa mga proyekto sa kabarangayan. Nagligad nga adlaw, nag-turnover na naman siya sa 5.4 million pesos nga kantidad sa 15 ini ka mga kabarangayan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action Rex. Ang ini nga mga barangay, amo ni ang barangay sang Tabahog dira sa siyudad sang Cadiz, barangay Katilingban sa siyudad sang Talisay, mga barangay sang mga barangay nga Malingin kag Napules dira sa Bago, barangay sang Ayungon, Malabag, San Miguel, Hagimit, Poblasyon 1, Tagiyubo sa Lakay Lota, ang barangay 1, Poblasyon sang kag Miranda sa Pontevedra, barangay Kulo sa Pulipandan, barangay Inapoy sa Kabankalan,
kag Barangay Linawon sang Kawayan Action Rex. Ang pagitindi naton diri kon ini mo padayon nga programa sa gobyerno yang isa ka barangay kon magapangayo sang bulig sa gobyerno lokal, nagahimo lang ni sila sang program o works action Rex. Kag ikuha nila, i-printed out nila dira kung ano nga proyekto ang ila dapat nga pag-obrahon. Kaangay abi sang pagpatukod sang mga street lights, pagbakal sa mga water pipes dira, construction sa mga riprap, renovation abi sa ila sa nga mga multi-purposes dira o multi-purpose hall, construction sa mga tanod outpost nila, rehabilitation sa water system, repair dira sa mga COVID court, kag iban pa nga gusto nila ipaobra. Ang pag-intended na diri tag 300,000 pesos sa ginhatag tag-intended ini sa ila sinay proyekto nga gusto matabok dira sa nasambit nga barangay. Madamduman nagligad to nga semana, ang report naman may una na to nga pila ka mga barangay sa sur nga bahin sa probinsya ang napabaton man sang kaangay nga kantidad sa ila sini nga mga proyekto action Rex. Lang kita gamay sa COVID-19 diri sa pungsod pakonsa sa Negros Occidental. As of kahapon, action Rex may ara sang isang patay, ano? Isang patay. Ang cases gahapon siya sa hospital. Nag-ini sa Tutod, Dr. Brayo, tutod. Ang nga action Rex sa Negros Occidental nagatabilin sa kapos ng 500 size ini. Kag ang naka-recover diri 18,884 ang total confirmed cases halin sa nag-umpisa si pandemya 20,974. Mali ang patay to nga isa kahapon lang to action Rex. Dito nga area? Wide rin na mention, ginila ko din nga area. Pero ang total gidya sang mortality sa kabilugan, 524 na ang nagkalamatay sa COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental action Rex. Wala mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Brian Mode nag-report una sa balita oras aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:34 na ang aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, samtang nagachibog kamo sa sininga udto sang inyo sininga palanyagahon, samtang nagapamati diri sa aton sininga pangalagad. Karon gali sa gabi may ipatawag nga emergency meeting si Pangulong Rodrigo Duterte, no? Bantayan tayo ni kagibaloon ta paagi diri sa Action Radio kung ano ang emergency meeting nga kaundan sining ginpatawag sang presidente, mga kakson. Karon sa gabi, ito na hibaloon, may tisianay, kulang balang imo sining alawas ang vitamin C, kinanglan.
Ayos, sige, mabasa ta diyan ay kay Dindo Sariego, may lang pagpamati, kag tamyaw yang yalang dira sa Sirin Home sa Barangay Estefania, ang mga apo ko nga si Kimi kag Batutoy Sariego. Thank you so much, Sir Dindo Sariego, no? Kay Hermie Garotso Serelio, may lang pagpamati, tamyaw yalang sa Barangay San Miguel Garotso family, no? Hermie Garotso Serelio, no? Lito si Condes sa KSA, may lang pagpamati. Lito si Condes Noel Amar, gatamyaw lang kay Buwid Julinggo kag Riboy Alunan kag sa iyang inablos nga si Taboy Derla. Halin sa kay Noel Amar. Ronald Bisera, may lang pagpamati sa San Agustin. Iniging kopya man niyo kay sala man ang iya sininga tamyaw do pinalagpat lang blaw. Ronald Bisera, no? Tamyaw lang sa si Mrs. ya sa Eastham Street si Joliet, no? Si Noel Amar, si Viola Baloyo kag John Eras dra sa Panukoy, malang pagpamati. And Christine Minias Villalobos, may lang pagpamati kay Michael Minias kag sa iya sining asawa si Alejandra nga gamonitor gid subong sa Barangay Pandanon DSB. Halin sa kay Christine Minias Villalobos. Sa kay Suset Pahi Marhen, may lang pagpamati and condolence lang sa pamilya ni Tito Roland Britannia Sikong. Pagtaliwan niya. Rest in peace, Pastor. Sige, halin sa kay Suset Pahi Marhen, no? And Neil Brian Balues, may nga pagpamati sa kapitan sang karadyoan himamaylan nga si punong barangay Rolando Boge Hinlo, no? May nga pag-monitor ka pa. Alin sa kay Neil Brian Balues. Kay Raden Bahande, may nga pagpamati dira sa Purok Kabukiran Barangay Takuling si Raden Bahande, no? Michelle Sayo Gimiroy, Ariel Kabatak, may lang pagpamati sa kay Paria Tutoy Lacheka, Archim Kabatak from Ariel Kabatak. Kabatak as in Kabatak. Ayos. Kay Vanessa Emayo, Jinky de Alagdon, Mr. Milili Oligo, Alex Montesa, kay John Sison, Bia Jonathan, kag Dines Roma. Halin sa kay Noel Amar. Thank you, Gid Vanessa. Okay, going to bed zone here from Rochester, Minnesota, USA. Payungayong Rinan, may lang pagpamati Payungayong Rinan. Ayos, kay Vicente Manlangit Bayabado Jr., may lang pag-monitor, no? Great lang ang apo ni Noel Amar, si Camelia Amar Ching nga nag-celebrate sang iya ika-6 nga birthday today, no? Si Camelia Amar Ching. Alin sa kay Noel Amar. Madam Elizabeth Malaka, salamat kid. Mario Cabiles, dra sa 25th Street, Calamba. Si Ronald Lobrigo kag Mario Cabiles kag Dante Pasuit. Salamat kid. Mario Cabiles, no? Peter M. Tim Jr., may lang pagpamati, Peter, sa kay Junjun Diamante. May lang pag-monitor. Ayos. Hindi naman tas dalo mo. Huwag na itong sa babaw, eh. Idilaos, may lang pag-monitor. Sa kay Kati C, no? Kati C. Gamonitor. Gamonitor gid si Kati C kadaud to sa Kabangkalan City, no?
Fuego, may nga pagpamati, John Del Blue, kag Emma Yanson, kag si Toto Tibo Magbanwa, kag si Badong Yanson, sang La Carlota. Alin sa kay Fuego. Ayos. Sige. Way nang iban. Sige pa kay di Anton Diaz Galio, ga-monitor. Ga-monitor siya. Si Randel Casipe, dara sa Barangay Abkasa, no? Barangay Abkasa sa Abkasa Mandalaga, no? May nga pagpamati sa kay Sisyole kag Bro Nonoy. Ayos. Sa kay Norma Torre Blanca, no? Norma Torre Blanca. Kay Gian Resisio, may nga pag-monitor. Okay. Angel Torres, Virgo September, Nona Agravante. Ayos. Rich Hamison, ga-monitor man. Nining Abiliar Ong sa Victorias, may lang pa-monitor. Si Mingapis, Nona Agravante. Kay April Orsabia sa Masbate, may lang pagpamati April, no? Manjorniho sa kay Jerry Acero. Alex Montesa, may lang pagpamati, no? Alex Montesa. Dritane sa dalo mo kung may-ari pa na din. Sa kay Rosalina Arellano Espadero, Lino Dulantes, may lang pagpamati sa Dulantes family. Pangga R.R. Rehinio II, mayong hapon, Negros back to Baksyaton. Ay, pwede back to Baksyaton, Jose Erson Lapinighonio sa Stonehaven, Granada. May lang pagpamati. Ayos. Sige. Karon naman ang iba na. Kay daw lang kita sa tiyempo. Sige, daligid lang. Mga ka-aksyon, standby. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this
this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Itaulog na na'y Sagsay ang mga kahintangan Responsable at ang balita Pagdayon na ipalak na Ang Aksyon Balita Banat, Bulig Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:52 ang aton oras. May lang pag-monitor sa kay Mary Jane Saludares, kay Lorna De La Hencia dira sa Cadiz, and Nona Banares Pora, no? Shout out lang sa Domingo Lacson National High School, batch 82 nga gapamati mayong udto lang sa tanan, especially kay Uloy, kay Kapaging, kay Bardot Deer, kay Emily Muslim, to John Noy Roming Torine, and Bisjo Hani and Annabel. Alin sa kay Nona Banares Pora. Thank you, Gid, no? Araman kay napato si Alex Montesa Gintamyaw. Thank you, Gid. Virgo September kay Ivang Hilesta. Listening from Cebu. Thank you so much, Iva Ngelista. Ay, pwede. Sige, thank you, Gid. Salamat, Gid. Ayos. Kantuan tanay balita ni Akson Alvin Graba, Mapa Negros Occidental Provincial Police Office. Anong pinaka-latest update? Angot sa 43 anyoso nga Iloy sa banwas ang Pontevedra, ginluthang patay, ginkantuan kaginpadrungan ini ni Akson Alvin Graba, kaina dira sa banwas ang Pontevedra. Ano gidayhan ang pinaka motibo sa sining paglutang, no? Galakat-lakat ni sa karsada, nagapadulong ni sa Rochangi nila kagintero inisa sang riding in tandem. Ano gidablang pinaka-latest nga investigation? Partis ni kaganong background sang biktima. We have Akson Alvin Graba sa Nokpo. Akson Alvin. Akson Rex, utang nga wala na baydan. Amuni ang isa sa mga motibo. Amuni isa sa mga motibo, utang? Oo, utang. Akson Rex. Patay gidayon? Amuna ang ginalantaw karon kag ginausoy sang mga kapulisan sa idalom sang Pontevedra PNP nga bigin luthang kag napatay kay Ano gidang dako nga utang? Sini kay daw bana sini dito sa abroad? Oo, nga bana sini Siman Aksyon Rex mo. Siman? Siman. Ini sa pagpangusisa man naton dito kagina kay Luz Sichon ang Iloy sang victim. Sinong Iloy gani? Luz Pas Sichon. Pas? Oo, dinang Pas. Sichon. Sichon. Sunod diri kay nang Pasichon nga iya sini nga bata nga si Milaure Sichon Pagunzalan, ang ginaluthang mga 5 more or less mga 5:30 kay nasa nga aga along the National Highway sa nga Purok Perez, Barangay 2, poblasyon sa Banwa sa Pontevedra. Dinga nilang Purok Perez na sa National Highway da? Kung going ikaw Aksyon na Rex sa South, malapit lang ini sa isa ka Smoke and Emission Center. Okay. Kung gikan sa pinaka-sentro bala poblasyon, more or less Aksyon na Rex mga isa ka kilometro going dito sa South nga area, pakadto sa Purok Perez. Sunod diri sa Iloy kag even ang mga kapulisan nagapakita nga sa ila sining investigasyon halin sa puluyan ang biktima sa iya puluyan, nagapanglakaton upod ang iya sining bata padulong kuntani sa Barangay 3 sang hinali na lang nga ginadulugan. Kuna mo gintero ni sa in front sang iya nga bata ne? Yes, sa atubang mismo in front sang iya bata. Aksyon na Rex. Amuni ang panaysayon man sa mga kapulisan base sa ila sining investigasyon going kuntani dito sa ila sining Tiangge kay pagabuksan o kung normally mga around 5 o'clock Action Rex ginaabrihan na ni. It just so happen nga ang more or less mga 50 meters ang kaliyon gikan sa ila sining puluyan sa sina nga lugar sa poblasyon. Nalugid ka dako ang utang sining gintero ginisayaman?
Mani ang ginausisa man karon action rec sa mga kapulisan mong sili ko sir base bala may involvement na sa illegal drugs niya way bala kundi utang gid lamang kaga isa pa diri action rec may warrant of arrest gid ni siya previously 2018 ini siya ang gin-aresto paagi sa warrant of arrest sa kaso nga estafa action rec. So buting ganun di estafa di same ang gyapo no na utang nga wala na gani. Amo ni ang isa diri sa ginalantaw man sang mga pero naserbihan niya na tong warrant of arrest niya? Yes, action rec na serbihan niya na ni ang warrant of arrest. That is why nakagilayon nga nakagwa na sa prisuhan. And that is why nga nagaro negosyo gamay bisan sa Tianggi lang action rec dati from sa Ilapuluyan malakat kuntani likod lang ni sa may emission center ang ila sininga Tianggi action rec. Ang banaya to sa abroad hindi takinsindi kung nga may staffa pa no kag may mga kautangan pa bi ani man amo ning isa sa mga bagay nga hindi gid siya nato ma-explain pero ginausisa pa ni siyang mga kapulisan action rex kag 43 anyos pa lang sa bata pa pilagbilog kabataan ni nila isa lang action rex upod niya na oo. And that is why nga sunod diri kay police captain Hansel Lumandas ang hepe sang Pontevedra PNP posible may kaakig ining tagluthang. Pilang igo yan eh? Anom gidya action rex ang konti initial 4 anom action rex ang igo sa lawas nga naangkon siyang biktima ang pinakamalupa diri ang igo pa sa ulo action rex nga ginapatihan ginpalapitan kag ginpinisingan action rex. Ano nga armas ning gamit? Caliber 45 ang gingamit base sa recovery sang mga kapulisan. Anong ka empty shells ang caliber 45. Ang natumbahan niya, lapit lang na sila balay? More or less, mga 50 meters lang action rex. Lapit lang? Lapit lang gid, nagapanglakaton siya. Nagapanglakaton ang victim upod ang iyabata. Anong baligyan nila man? Mga chichirya lang bala action na rex nga ginabaligya sa likod sang mga nagapa-emission balada sa area sang poblasyon 3. Kay lapitan ay lang man mo ang poblasyon 3 kag ang poblasyon 2 medyo lapit lang man aksyon na rex kag diri matabok na kuntani ugaling kay inali na lang igin palapitan sang duha ka unidentified nga mga suspect riding in tandem action rex naka half face ang tagaluthang. That is why medyo dulong pa 5:30 hindi pa masyado ma-identify and that is why action rex nga karsa karon ongoing pa man ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sa nga Pontevedra PNP asto sa pagkilala sa suspect o sa tagaluthang. Ato man to ginang Iloya? Iloy ato man kagin action rex na interview to kay na sa nga aga si Ma'am Pasichon no sang pagpadulong naton kag dito naton nahibalon action rex mismo sa Iloy nga suno sa aligasyon may mga naakig man sa iya action rex ari ang pahayag ni ano ni saman bali taga-dragi na siya kung tapik lang siya taga-dragi siya action rex kay nanay so bali Iloy to sang babaye ang interview mo kay na. Iloy isang babae, si Ma'am Pasichon, ito ang biktima. Si Milaw, ang biktim, si Milaure Sichon Paguntalan. Ang nanay niya kagina si Pasichon. Bali Paguntalan na sa sang may bana siya. So yes, action Rex. Ari ang pahayag ni Police Captain Hansel Lumandas. Ang latest tayo sa gindala na sa ang victim sa funeral homes and nakapag-conduct man tayo ng investigation. May mga record galitong tong victim natin. May warrant siya and other motive is personal grudges na may mga may mga utang siya na hindi nabayaran. So possible muna ang pinalitan ko siya. Magambal kita sir, warrant of arrest sa kaso nga sir? Stapa na yun, last 2018 pa ko Tapos na-serve na to sa iya. And based sa pang-usisa din, may mga utang siya na hindi nabayaran. Isa ni Ayhan sa mga rason nga pinpatay ni siya, sir? Possible kasi kung mayaw ka man niya tao, wala ka mga kontra Hindi ko pa na kung pilang utang niya. Kung kasi damo sa nakautangan, hindi siya nakakabayad, managaroon ang reason sa suspect. Although hindi pa identified man ang suspect,
mo lang ang titingnan nating anggulo na muna. The way nga patay ang victim, pinisingan pa allegedly, niya yan may kaakigit ang suspect sa iya. Oo. Tumabigit ang niya, ang tama niya. Damo pa lang gintiro sa iya. Fatal git ang daw nakita ko pa sa may ara pa sa ulo sa mata kagalawas. Ang intellectual talagang siya, patyon git siya. So narak sa kabahin gid lamang inisang pahayag ni pulis. May dalom giniguro nga motibo kay ti babaye pa. Lapit isa ka magasin ang ginbubo siya. Akon mo na iya nga anom, ati kung walo abi, ati lapit gid sa magasin aksyon narak. Kag kung lalaki, ti siguro may mga rason gid, pero ti babaye man no, ti ano gid ang pinaka kung motibo utang ni kung ginsukot siya. Ano gid kadakong utang yes ni? Oo, amo nang ginausisa karon sa mga kapulisan bisan gani si lumandas ang gapahambalon, ginaway gid siya kabalo kung ano kadako sang utang niya bi. So depende ni karon aksyon. So ano nga balsang iloya ni Kayna? Wala niya exactly ginhambal nga may utang ang bata niya, pero initial may naakig sa iya. May naakig? Oo, may naakig dito sa bata niya. O kung may akig abi nga persona. Wala mamit lang kay na kung sinong akig sa bata niya. Wala niya ginamit lang aksyon na Rex. Kaya posible may mga kapanugid ng bata iya siya mo. O, siyempre, natural mahambal yun na iya mo. Mahambal yan ay may sunod sa akon di o may threat sa akon. Ti amo ng mga bagay karon nga usisaon man sa mga kapulisan. But initial pa lang ni Action Rex kag amo ni nga isa sa mga anggulo nga ginatutukan karon sang mga kapulisan sa idalom sang Pontevedra Municipal Police Station Action Rex. Ang recovery to anong ka empty shell sang caliber 45. Do grabe gid lapit pa kung pagpadulog naton to sa area action na Rex Pasito sa Wala sa nakakita action Alvin? Nakakita man dito mga bystander ang bati man action na Rex. In fact kagina way gani kabalo na ang ining Iloy Abe sang victim way kabalo yang nalutangan bata niya mangkot lang siya damo to tao to niya basin bata mo ton tiruhan mo to dali itong Action Rex ang Iloya and that is why nga nagagilay nga nagpadulong kag dito na confirm din ang bataya atong napatay Action Rex. Oo ato lang dito mga more or less mga 50 meters pila edad sang bataya? 43 ining napatay si Bilaure. Hindi ang edad ka bataya bla? Bataya Action Rex. Doon naghinay, dali lang. Doon naghinay ang akon nga monitor niya. Ang bataya Action Alvin? Bata sang victim. Oo. Dalaga Action Rex 17. Minor. Oo. Ang isa sa mga nakakita galing iti pagpadulong naton dito Action Rex way na naton na naabutan pa ang bata. Sige. Report sa nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Ginatugyan tanan sa mga kapulisan ta dira sa Banwasang Pontevedra ining paglutang sa 43 anyos. Kung bala ano gid ang pinakamotibo nga ginlutang gid siya, ginpatay gid ni siya. Kung parti utang ti daw ka nabaw man lang, no? Kay ti kung buhi ka plus ang banay ato man sa abroad, mabayaran niya gid na kung utang. Basi may mga madalom pag dito gyan tanay sa mga kapulisan ta sa Banwasang Pontevedra. May lang ang pagpamati kay Inday Blaza, kay JC Halandoon sang Villa Lucasan, and Erwin Trestisa, gamonitor sa Kabangkalan, kag Papa Edwin niya, kag Mama Filesa, no? Nagapamatigid sa program ta. Toto Binji Jimenez sa Fabrika Sagay, may lang ang pagpamati. Kag Jonel Halyurena, no? May lang ang pagpamati. Si Donald Kabasag, may lang pag monitor, no? Life Extension Vitamin D3 ang paragid sa imo kag sa mga
kag sa Kabangkalan si 30 Emmanuel, no? May lang ang pamati 30 Emmanuel. Kayo malumina raman siya. Kag si Artemio Hardinico sa Kazakhstan. Thank you, Gid. Raymar Hicano alias Go sa Barangay Lupaasa, Sitio Lupa, Barangay Sagaang, La Castillana. May lang ang pamati, no? Kantuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kang tanan sa 11.6 million pesos nga balor sang shabu na recover sang Bacolod City Police Office sa 3 bulan nga drug operations. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Alright, Action Rex. Do kahinay sang sulod sang radyo tao pa sakay kagina to do ka tudo man to subong do nag-keynote sao. Go ahead, Action Eric. Sa Corintina kay Kamas. Gani man. Kamas sa Corintina siyempre ka keynote gidi. Nga naghinay yaw. Ako na siya. Gani kaina daw ka tunog man to. Kasi mo taguro nga yung tito, taguro ya. Amo na siya. Amo na siya gali ang ginapasita mo. Amo na siya katunog para magbalanse balaw. Correct. No? Kay kalaiman nga hindi magbalanse. Pila dang balance? Ang balance mo, way kagit. Kay ka pa. Daw manabunan ka pa ni. Ayo di purma. Siling ko kita. Manabunan ka ni, way ka balanse. Manabunan ka pa si ni Action Rex, no? So never di balanse, no? Kay ang sapat siya na dira, talapunan Action Rex, no? Mayong hapon na kay Mami Ophelia Oya. Sa din na siya? Sa barangay Panukoy. Ate, mayo lang ang pagpamati na. Mami Ophelia Oy. Gautoy-utoy na sa kadlaw, no? Kay Dennis Richard Tiboromao. Yes, o sa kay... Mayo ang sipa sang GNG Action Rex. Ang ano? Mayong sipa sang GNG. Hindi, man to sa kakadto. Sugid. Ayo di purma. Tipurna. Daw, ay man to sa tuod. Magkatuwa di sa Bacolod, dagi ka man sa GNG, oh. Oo, parang isa lang kabaso. Oo, bisa tilawan mo na. Hindi, isa lang kabaso nga tubig lang. Ayo di purma. Sugid na si Roma Tiboria, wagi na ya. Ate ka pa para nga may ebidensya ka. Mayo pa si Bro Kirk John de la Cruz. Si paring Kirk John de la Cruz. Kagabi na kita na naman kami to sa GNG. Asuki na yung GNG, ya. Naganahan sa GNG. Ang tanong sikrito, dago na ginaganahan siya magbalik-balik, da? Nang isa ka talalang, ang text niya, pwede sa lagon. Ano yung mga lagon yan? Pero ito sa lagon, may kapihan man to. Ay, may kapihan, nagli sa lagon, Action Rex, namin kung kapihan mo. Sa lagon. Ayo, katalalang ang text niya. Sino na nagkatalang na? Ang tupad mo da eh. Ayo di purma. Talan na yung text ko na pa sila ng padalaan niya sana, no? Mapadalaan mo si Marisonia ganun sa sala, tapos yung kay Marisonia. Patay kagin kay Marisonia da, no? Ano sa lagon mo munit? Bawal ito ka sa lagon, Action Rex. Mayroong magtulad na kay Engineer Mardon Position. Mayroong magtulad sana. Kay Engineer Arthur Normandy sa Takuling. Sabado lang kami gadugsing-dugsing kayo daw medyo pigado. Monday to Friday mo. Yes, oo. Amo na ning mga chimpo nga makabanding-banding kami ni Action Rex, no? Basi kuno si Dennis Richard Tiboroma, basi kuno magturong matatad nada. Turong man? Turong guro kayo. Turong guro ang bulsa mga guro. Amok yun. Ayo di purma. Turong bulsa mo yan. Turong mata mo yan. Maturong ginang mata mo kula unod ang bulsa mo. Alaban matanga-taga ka to. Basal aga pang buwang. Kasi kung magagi pa kay Pia. Basal aga pang matunod ka basura. Alaban. Kay Bambi San Roque da. May lang ang pagpamati. Oh yes, Bambi. How are you there? No? Taga Victorias ni mo. Taga Victorias na. Bambi San Roque ni. Bauti salamat kita sila. No? Sa kay... Kay? Ayo di purma. Kay pare Manuel Koda kay Kwan. Kay Sir Joseph. Oo, Sir Joseph Chuwada. Oo. Gapamati kita sa Action Rex, no? Oo. Gapamati ko di bala pre. Sino na? Si Marisonia. Ayo di purma. Joke lang to na. Joke lang to.
Ari ni si Pare Albis tubangan ko Maria. Aran to siya, ga pamiyo-miyo. Ga quick share siya, ga quick share. Ga ano? Quick share. Ayo di purma. Ga quick share. Ga quick share siya. Okay. Gina-update yang quick share. Aba. Para ma-installing, no? Para ma-installing ang quick share ni Pare Alvin, no? That's why Action Alvin nga quick share kagid, no? Para all your apps are updated. Okay. Muna dan pirata. Ayo di purma. Parang yung mga ang apps mo, para mga apps mo ma-up to date Action Rex, no? Amo na nga i-quick share mo gid, i-update mo gid Action Rex, no? Parison niya, kumusta da? Okay lang. Nagawas ng suba, basi da mo kalampay da, no? Magabalik sa parian, bildi pa na may kalampay. Kita bukso mo kalampay Action Rex. Isus ka namin sa kalampay, may aligi. Huwag manabiga, dala ding galyo, bisan isa lang ka. Gagmay lang kalampay, pero tampok Action Rex. Buti na makuha ang kalampay, si kung sa sa mga Pare Alvin, ito kay Parison niya, damo, ito suba. Wala man, sugid lang na. Ayo di purma. Huwag pa mag-awas sa suba ni Pare Alvin. Mag-awas na sigurado ko damo ganun ang kalampay sa taramnan. Kani makatilaw mo lang tayo sa salmon dabla. Namit na no? Kalampay, Action Rex, kung tambok, puno aligay, kagmay lang, probaw ka na nam. Oo. Kung may alimango, prepadala ko da. Ba, tikang gid Marison niya, salamat gid, no? Kung alimango, dumduman ko si paring Nuno Agisando. O, damo, parang paring Nuno Agisando, limango sa kawayan man mo. Ito siya, ambot. Sa limango, bisa kasagda lang tani, kapasayan, blau. Kumayara Duwari si Marison niya, yawan ay kasugid siya kung available ang limango, padalagin na siya. Di pagkagat na yun, Marisia. Ayo di purma. Pagkatid na kamay si Pare Alvin Maria. No, parang nga may souvenir man sa limango nga nagkagat sa iya, no? Si Maria, kabalo na si Marison niya, sa ngakon nga, kuhan nga type sa limango nga may aligi. Ako niya, isa na, ano lang da basta limango, nami alimango, bisag kamay lang kung tambok wag puno aligi, bla. Kahit sa ilok, Action Rex, dapat na amo da limango. Gali. Talaba pagit, kaya kating migo, tinig ko sa may magadala, bitod mo. Alain, mga talaba na yung nagulay. Ayo di purma. Si Chareso. Ano si Chares? Good PM, Action Rex. Ano si Chares? Mapabaksin gid kita. As lang ko. Tapos si Rex Cantong ipabaksin niya. Johnson & Johnson. Sa buli. Sa buli. Pabaksin gid kita. Hindi kita magsali ka. Paalang-alang, kung may tsansa, pabaksin lang kita. Pag available, pabaksin. Kung available, hindi na magpili. Bisa na ano nga baksin da. AstraZeneca. Pagpila ka lang kita mo na pagkakaran mo, ikalami mo da. Ikalami mo. Kung pila, gid mo ganun pagkakti. Kung mabaksinan ka, okay naman, well protected ka. Galing hindi ka mamasiguro sang virus. Gid mo, pero kung nabaksinan ka, daw mas ahead kaya sa... Mas laser ang baksinan. Mas laser ang dulot sang kuhan sa imo, sang kagaw. Gani, man. Dalawas mo. Pabaksin kita, Charesa. Hindi na magalang-alang. Correct. Pero sa inyo na lugar, pero kung diri sa Bacolod, ambot kung sa mga barangay, kung mayara pa. Raya sa barangay, Action Rex siya, wala yung tat, basta may available nga baksin. Galing nabutan na baksin. Sa amon, ganito sa Lunes, may second dose ang AstraZeneca. Pagka Martes, may schedule naman sa amon nga Johnson & Johnson. Na, muna may schedule ng kada barangay, May sobra to? Tiko sa sobra, guro, ang guwa mo da, ma-walk-in ka, guro. Ayo di purma. Pwede ko makunahan kung may walk-in, hindi ko may sobra. Kung may sobra. May sobra, kasi sobra mo muna na yung ginahatag sa mga nag-walk-in mo. Gani. Way madala sa listahan, bla. Muna kung way ka mo madala sa listahan, hindi ko mo mangaki, kaya may mga lista na, Sa dasun, Dasun naman, Pasunod mo lang. Pasunod mo lang na, hindi mo lang kasi kung ikaw, si Rex Canto, mauna ka, kita mo siya si Cantong to, 4 oras tong pila, 5 pa gani. 5 pa gani. Pagpanaog, Ayo di purma. Pagpanaog ito, di siya kadala, kayong bulsa ito, puno, no? Nananing 11.6 niyo? Ate mo na 11.6, ibang ita ka pa,
Hindi, kini ka sa Dr. Rex, mga 11,616,712 pesos nga balor sa Cebu. Ang recover nila ini sa sulod sang 7 ka bulan nga drug operation since January up to July sining katuig Action Rex. Now sa 11.6 million pesos nga bilis ang Cebu, ang nakonfiskar nila diring gramos ang Cebu naglabot sa more or less mga isip ta 1,708.34 grams. Amo ni ang market value 11.6 million. Sa marijuana mga 538 grams ang market value sang dried marijuana leaves na recover nila mga 6,829. Now, ang ilan nakandak ka police operation sa sulod sa 7 ka bulan from January to July this year, 324. Ang person arrested, 433. Samtang 290 diri ang identify nga drug pusher, 137 diri ang drug user. Ang kaso nga na-file nila sa korte, mga almost 644 cases na Action Rex. Now, sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Operation Chief, ang Operation Chief sa Bacoor City Police Office, ang 15 diri ka persona nga naresto, ginakabig nga high value target. 407 diri ka mga persona arrested, ginakabig nga street level target, kag 5 diri ang newly identify. Anom diri ang minor de edad, kag isa diri ang napatay during sa ginkantak ang police operation. Sa mga nagagamit sa Cebu, sa mga nagabaligya padayo sa Cebu, ari ang mensahe ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada. Gina-monitor man namo no ang mga drug suspect nato nga naga-avail sang plea bargaining. So sa amon ga-coordinate kami sina sa ato mga allied government agency para ma-monitor ta ang certain individual nga muna naka-avail sila kag ma-monitor ta man ang ilang activities kung naguntat sila o gasihigapon sila. Sa amon sa BCPO, despite sa pandemic no, continuous na nga ato nga police operation, especially targeting do sa mga drug suspect naton. User man na sila or pusher. Kaya di natin ma-ibitar nga kung why sang may nagagamit, wala man may nagaduso sa illegal nga droga. In the same manner, kung wala sang pusher, why man sang baklan ang atong mga user sa atong community. So sa atong mga kauturan nga nagaplano or existing no nga nagaduso, nagagamit, iuntatanan nila na although ilan na tuod kwarta no, ilan ginagamit para sa ilang bisyo, but yan ang epekto. Once nga ata ka sa illegal nga droga, hindi ka kapamilisar sang maayo. So, hindi lang imo kaugalingon, kundi ang imo pamilya, balay mo, kag ang iban nga tawo nga lapit dira sa imo. So, ang affectation niya, why naga-concentrate sa isa ka tawo, kundi sa bilog yun nga komunidad. That's why sa amon, kung may madakpan, i-expectan sila nga why kami naga-ariglo sa mga kaso, especially sa illegal drug. Once may madakpan kami, i-Thailand ginanaton sila sa kaso sa ato nga korte and they will face the consequence ang ilang mga action. So, sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Ang inyong kagsyon sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbarol, report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kidaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. May 17 naman kabag-ong kaso sang Delta variant. Iningin confirm sang DOH mga kaaksyon, bago lamang 17 kaduga nga panibag-ong kaso sang Delta variant. Ay nanos Delta man. Makabulig sa constipation. Yes, constipation is a mother of all diseases, mga kaaksyon, no? Ting makabulig sini wala sang iban kundi Evergreen Herbal Capsule. Ang mga balatian nga ara sa lawas ta
balita, una sa tamang serbisyo. Daligid ang mga kaaksyon kayo lay hunonta na yung balita ni Aksyon Roger Gotib pa Cadiz City kita mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa 27 anyos nga lalaki hong madugay ng ara sa drug watch list sang kapulisan na dakpan sa buy-bust operation. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib pa Cadiz tanay, no? Para hisayran ta ang balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Daligid lang, no? Okay, Aksyon Roger Gotib, daligid lang, no? Standby anay kay para makaligwa ka dira, no? Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex ang nadakpan sa buy-bust operation kahapon mga alas 3:30 ang takna sa nga hapon sa bayan San Purok Mainos Wagon, Villa Barbas 2, Barangay Zone 2, Siyudad San Cadiz ang madugay na nayara sa drug watch list sa mga kapulisan sa Siyudad San Cadiz. Ini ang suspect gikilala kay Cliff Joper Binyabon i Amion alias Jet Binyabon. 27 anyos sa edad sa din nakuhaan sa 16 taran ka mga heat shell transparent plastic sa siya sa ginapatian nga Cebu kag ang buy-bust item amuning ika-17 nga pakita man o kung ginpresentar man sang pusir-buyer nga pulis ang ginpatigay ng buy-bust operation. Ang report nga inisya ang nagalakat gali sililo amuning nga daw nadula ang iyang pangalan sa watch list pero suno pa sa SDEO Station Drug Enforcement Unit paagiman sa kay Police Lieutenant Lister Oliveros ang status sa sining puser gati pagbalik niya nagbaligya naman siya sa liwat. Action right. Actually sir, ang una nang dala na sa amon nga priority target. Galing kay nadula naman ngalan niya kay Manilo ni sa sir. So sang pagbalik niya bago naman siya balik din sa aton sa Cadiz. So kay wala pa naka-generate sang bago nga mga listahan ng higher office. So wala na dala sa buong ngalan niya. Pero sa information na maton niya sa kabaligya na training in operation lang ginayon. Oo, so no, sa information sir, siya daw ang nag-supply rin sa Cadiz sir. Sa 17 ka sa sa nga Cebu kung ginapatihan nga Cebu nga na-recover sa iya, nagabalor naman sa mga 8,500 ka pesos. Na-recover man ang 500 piso bill nga gigamit ka buy-bust money sa nga kapulisan. Sunod sa kay Police Lieutenant Lister Oliveros nga ang pag-file sang kaso sa parabuto ng Lunes ila iga-increase ang ini nga suspitsado. Report gikan sa Siyudad San Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pangalagad, pasensya gid sa wayta malabutana. Sa Monday naman kita kinitanay, diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dirig lamang manugayo pod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.